Gininspeksyon sang MDRRMO Batan sa Aklan ang suba sa Barangay Bayang. Ini matapos nakabaton sa report halin sa duha ka mga residente nga nagakita sila sa buhaya. Una nakita ang buhaya sa Mayo 22, kagliwat nakitaan sa Mayo 23. Bangod taob sa pagbisita sang MDRRMO, mabudlay pa matumod kung may presensya gidman sa buhaya. Samtang padayon pa ang pag-verify, nag-aabiso ang MDRRMO sa mga residente nga likawan ang pagpangisda o kung ang pagpaligo sa suba. Ginpaidalom sa livelihood training ang masobra isa kagatos ka mga barker sa Bacolod City Plaza. Suno sa LGU, pamaagi ini agad makapadayon sila sa pagpangabuhi sa iban nga pamaagi. Sa Bacolod City, naglabot sa 500 ka mga barker ang namonitor. Kalabanan sa Bacolod downtown area. Pilaso na 21 anyos nga rider nga ginkilala kay alias John matapos maaksidente sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo. Sa investigasyon sa Santa Barbara Police, pauli sa dumalag kapis ang biktima sa nadulaan sang kontrol kag nakabunggo sa poste. Posible na piyongan ini, ginapahayag nga napilasan ang nawala nga tiil sini kag nakaangkon sa samad sa iban pang bahin sa Ngelawas. Gindala ini sa nga pamilya sa ospital. May helmet man ang rider kag wala man nakainom suno sa kapulisan.